Mahatag sang financial assistance ang Iloilo Provincial Government sa 42 ka mga kabanwahanan kag Pasig City bilang bulig sa pagtapnas ng dengue cases sa ilang mga kabanwahanan. Suno sa League of Municipalities of the Philippines so kon LMP Executive Vice President for Internal Affairs kag Badyangan Mayor Suzette Mamon, nagpirma ang LMP Iloilo sang Memorandum of Agreement upod kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr. nga ginhiwat sa isa ka hotel sa siyudad sang Iloilo para nga mahatag ang financial assistance. Dugang pa ni Mamon ang budget nga ihatag ang magadepende sa category sang isa ka banwa sa diin ang mga dalagkuan nga mga munisipalidad ang makabaton sang 300,000 pesos, ang middle class municipality sa makabaton sang 200,000 pesos kag 100,000 pesos naman para sa mga magagmay nga banwa. Ang kwarta ang idiretso download sa mga banwa agud nga ila gilayon magamit para sa mga dengue measures. With the Governor and the League of Municipalities of the Philippines, we signed a Memorandum of Agreement with respect to the financial aid or assistance from the province of Iloilo for the anti-dengue drive support. The amounts would vary in accordance with the category of the municipality: 300,000 for big municipalities, 200,000 for the middle class municipalities, and 100,000 for small towns. Nahibaluan nga padayon sa karon ng intensive efforts ng Iloilo Provincial Government angot sa kampanya Batok Dengue. Inisikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.